Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, 19 ka mga persona sa sulod sa isa ka compound sa barangay Pahanukoy nagpositibo sa COVID-19. COMELEC Region 6 hindi maaktuhan ang pangabay sa Bacolod DOC nga suspendihon ng satellite voter registration. Sa balita national, Delta variant rason sa pagtaas ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Senator Gordon bukas nga maimbestigahan ng Philippine Red Cross. Sa balita international, 3 ka toneladas ang heroin gikan Afghanistan na kumpiskar sa India. Sa balita sa sports, Askas makaupod sa Group A sang AFF Suzuki Cup ang Thailand, Myanmar kag Singapore. Balita Entertainment, JC De Vera kag Rica Cruz ginkasal na sa simbahan. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan kung paano paganhagan ang wrinkles and dark circles. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karang adlaw Miyerkules, September 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last stress ang kagahon Miyerkules, ang low pressure area ang nakitaan sa 205 kilometros na silangan na aminhan na silangan sang Pag-asa Island, Palawan. Ang Intertropical Convergence Zone na nag-apekto karon sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ng kalangitan nga may laptalap na pag-ulan kag paraguo bangod sa ITCZ kag LPA. Samtang ang hangin mahinay naman nga huyop ang mabadyagan gikan bagat na nasidlangan padulong nasidlangan sa isla sang Negros. Ang adlaw nagbutlak las 5:33 kaina, magatunod naman las 5:41 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius, tubtub sa 28 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, sir. Sige, good morning na mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Aksyon Doors. Good morning sa liwat, Action Boy. Kagaton mga ka-aksyon. Happy Wednesday. Tiginigot mo na mayo ang imong... Gin-secure ko, gin-stikleran ko pag siya. Para super secure. Uy. Alex Montesa, good morning. Homa Lumena, kagkay... Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Bia Jonathan, arat na sa airport. Nga aman, may ano sa airport. Dito sa Kurgalibod sa mga piloto. May mga piloto pa na sa airport. Sa Singkang. Duway naguro kung sa Singkang. Pero kung sa Silay, dito siguro nagkadto kay Juan, kay George Gargasiran. Tibasi. Good morning, George Gargasiran, dira sa Singkang Airport. Judenia Sarmiento Puig Lazaro, Ana Sinoro, Miss Jinky de Alagdon, good morning. Smart Tadeo Salcedo, Tia Kim Riman, kagkaya Gary de Loterio Acosta. Jin Oiseser, good morning man. Kagdira sa kay Randy Artiaga Santisas, maing aga man dira sa imo, no? Nag-kuan pa? Nag-post pa? Nag-post. Ikaw yami ka na, right? Siya man ang last nga na-comment. Kay Wing Morales, dira sa may Sampaloc, no? Abi, Nat, kag August, good morning dira sa inyo. Of course, si Ma'am Van Mayo is still watching. Kay Doc Matt Mayo, good morning man dira. Russell Gomez, kay Migota One Ball Gallo, kag Madam Alma Alvarez Gallo. Kay Chris Carapol Javier Tanatan, please greet. Happy
98th birthday. Si Mami Caridad in heaven. Nag-Aksyon boy. in heaven, Hi, Barbie. Morning. Yes, good morning, Barbie. Sige, si Barbie nag-abot na. Thank you. Stay safe, everyone, and God bless us all. Okay. Sige. Si Randy. Good morning, guys. Good morning, guys. Bongga. Good. Kumusta ang bakuna? Okay. Ano ka bakuna siya? Nagpabakuna kahapon. Ay, very good. Sila ni Dudes. Ha? Moderna. Sila ni Dudes kag ni Jonathan. Tatlo sila. Tatlo sila. Ate, very good. Kinabakunahan ka. The mother and the daughters. Yes. Okay na? May medyo sakit sa gamay ko manageable. That's just but Manageable, natural. gano'n. Sakit gamay ko no, pero manageable. Oo. Importante, may proteksyon ikaw. Feel ko, mabatsaga niya pa na sa mga after 3 days. Or 2 days. Okay na siya Mga strong niya nga mga kag-healthy. Pareho sila ni Jo Mariway na niya. Pwerte, kapag ulo-ulo, mga jowari. Ginkantuhan ko dito kapon, kagit siguro, kugibla. Pakita, ito, ara siya na. Ara siya kli si Barbie. Ginkan... Ay, ano, pakita rin si Barbie sa mga fans. Yun na, go, greet na sa mga fans. Ha? Aro! Nang camera, araw na. Sa mga fans lang. Bongga. Kasi may leftover. Leftover. Kalain mo doon sa... Doon sa fast food ka lang ba? Sige, Barbs. Thank you kay Barbie, Thank you. Bongga. na, go. May exposure yun si Barbie, Aksyon Exposures, boy. So, good morning man kay Miss Sol Lama Banacha sa Balita, dala sa may Thailand. Kaga, of course, sa family niya sa may Handumanan, especially kay nanay niya. Kaya, di na ko to. Diding Alojamiento, good morning. Virgo September, mayang agaman. Alex Monteza, good morning sa imo. Christopher Masmela kay Ma'am Van. Good morning. Ay, naka-receive naman. Majuri naman siya. Jury duty naman siya. Doon si Ma'am Van, suki siya sa ngamon niya. Ang baya kapoy. On call ko sa November and December sa St. Paul. That's the news for me today. Nanabihan sila guro sa imo, Ma'am Van. Pero ginagbunot-bunot na, no? Bunot na siya. Pwede na. Among sa mga naka-register bala sa election, anong mga registered voters bala. Okay. Daan na sila. Standby sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagpositibo sa COVID-19 ang 19 ka mga persona sa sulod sa isa ka compound sa barangay Pahanukoy, siyudad sa Bacolod. Sunod kay punong barangay Yolanda Noble, una nga nagpositibo ang isa ka 21 anyos nga lalaki nga naglain ng pamatyag. Ang ining lalaki ang nagarenta sa isa ka apartment kaya nagatrabaho sa isa ka kompanya sa mga barangay. Nagwa ang resulta sa 21 anyos nga lalaki sa Biyernes ang gabi nga positibo sa COVID-19. Suno pa kay Noble, gilayon nga gin-sealed off ang bilog nga apartment kag ginpaidalom sa swab test ang tanan nga nagarenta sa Sabado sang gabi. Gin-swab test man ang 31 ka mga returner sa isa ka compound kag 19 sa ila ang nagpositibo sa COVID-19 samtang 12 naman ang nagnegatibo. Sa mga nagpositibo sa COVID-19, 3 diri ang menor de edad. Gindala na sa isolation facility ang tanan ni nagpositibo sa COVID-19, samtang nagapaidalaw man sa home quarantine ang mga nagnegatibo sa virus.
Ginpahayag ni Attorney Thomas Valera, Assistant Regional Director ng COMELEC 6 nga hindi nila maakomodar ang pangabay sa Bacolod Emergency Operations Center o EOC nga suspendihon ang satellite registration sa pagparehistro sa mga botante. Madumduman Setyembre 17 sa nagpadala sang sulat si EOC Executive Director M. Ang nga naga-address pa sadto kay Attorney Maria Fatima Aspan, Acting Provincial Supervisor kag nagpungkuman nga Acting Bacolod Election Officer sa pila ka adlaw nga nagapangabay nga temporaryo nga suspendihon ang satellite registration bangod sa pagsaka sa COVID-19 cases kag presensya sa Delta variant. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni Valera nga gina-encourage sa COMELEC sa national ang pagpatigayon sa satellite registration sa mga mall sa uli nga inadlaw sang pagparehistro. Ginanunsyo naman ni Congressman Greg Gasataya nga may 110 milyones pesos nga pondo nga ginpain ng DOH sa 2022 para sa expansion sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod sa kay Gasataya, damlag lang ipabalo siya sa DOH sa sininga pondo bilang pagpatuman sang layi nga yagin author nga Republic Act 11441 nga nagapasaka sang bed capacity sa among hospital halin sa 400 pakantos sa 1,000 ka bed capacity. Sa mga pondo, 50 milyones pesos ang para sa infrastruktura, samtang dugang nga 60 milyones pesos ang para naman sa mabakal sa mga medical equipment. Ginklaro ni Gasataya nga ang 110 milyones nga pondo ang separado sa gincommit nga pondo sa DOH para sa pagpatukod sa Bacolod General Hospital. Ginkalipay ni Gasataya nga ginumpisa na ang pagpatuman sa siningalay matapos ang pag-hire sa Corazon Locsin sang masobra 500 ka mga hospital personnel. A resolution respectfully requesting The author of the law na nag-increase ang bed capacity sa Corazon Locsin into 1,000. Hopeful kita with the implementation of the law now, especially nga ang Corazon Locsin will be hiring 500 more employees. Mas makabulig pagiging sa aton. Ang kabahin sa pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Ginarespeto sa kampo ni Anay 3rd District Congressman Albe Benitez ang mapalayag ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia. Sa interview section firing line, ginpahayag ni Anay Board Member Patrick Lacson nga nagaserbe nga spokesman ni Benitez. Hindi na bago sa ilang isyu sa piyak nga kampo labi na kon politika ang istoryahan. Sulod pa kay Lacson, ang kanya-kanya may kaugalingon nga panindugan rason nga wala sila sang plano nga magbuya man sang tinaga nga nagakontra sa piyak nga kampo. Samtang posible sa Setyembre 31 may baluan kuno i-plaster nga slate si Benitez. Well, unas tanan, everyone has his or her opinion on things, and ginarespeto ito na yung point of view ni Mayor, no? Para sa ako, makabati ko ito sa clip to na ginambalya, yan yung perception. Kabahin sa pagpahayag ni Anay Board Member Patrick Lacson. Ginayo naman ni Governor Bong Lacson sa kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ipadala sa probinsya ang Sinovac vaccine nga naparteneser sa gobyerno sa siyudad sa Davao. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag sa gobernador nga dako mabulig sang bakuna agud madamo ang negrosanon ang proteksyonan batok sa COVID-19. Una diri, ginanunsyo ni Davao City Mayor Sara Duterte nga tama ka jutay sa mga nagapabakuna sa siyudad kung Sinovac vaccine ang gina-administer rason nga ginapilar sini sa National IATF nga hindi lamang mapadala sang nasambit nga bakuna. Sa sabat ni Galvez, ginpahayag nga ikonsiderar sini ang ginaayo sang gobernador. As to the vaccines, nag-aabot-abot naman. Nagapangabay si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga Negrosanon nga hindi magkumpiyansa kag amligan ang kaugalingon batok sa COVID-19. Ini ang apelasyon sa gobernador kasunod nga ang Negros Occidental ang naka-record sa triple digit sa COVID-19 kag masobra 2,000 ang aktibo nga kaso. Sa interview sa Action Firing Line, liwat ginapelan ni Lacson nga kung may nakaschedule nga pagpangbakuna hindi na magbalibad. Liwat man ginapahanumdom ang istrikto nga pagsunod sa social distancing kag pagsuksok sa face mask agud makalikaw sa virus. As to the vaccines, nag-aabot-abot naman. We're hoping mas consistent ang volume on a weekly basis. Yes, there are more people now wanting because we've opened it up already. Sa una, up to A3 lang ta. Pero it's really ang A4, I think, ang pinaka-dako na sector. Malabong din sa A4 na gusto magpabakuna. Si Negros Occidental Governor Bong Lacson.
Delta variant, rason sang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Samtang Senator Gordon, bukas nga maimbestigahan ang Philippine Red Cross. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa atin. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radyo Bacolod sa Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year,
Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon, Balita, Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year. Kay Teresa Linahakayaw dira, good morning. Sa kay Christine Minias Villalobos, may agaman sa imo, no? Kaya ginatamyan naman, of course, ang tanan ng mga katapos ang EFC, no? Hello Barbie, sila ni Mamban, hello Barbie. Nagpabakuna na sa kahapon, Mamban. Dan ko ito sila kaya para masiguro ko bla. Nag-upod ka gila gali. That's why kabalo ka. Ginkuhan ko sila to, ginapas ko sila to. Kaya base bla kaya mera pagkadua mo. Kaya pagkabuto, perting ilang pilap. Okay, Mayo. Very good, very good. Ayo salamat sa barangay Pahanok ko yan. No? Enrique Caballo Subaldo Jr. Sa Angel Ricoperto. Greet naman niya Iloy, Hedy, kag Sister Riza Zamora Ricoperto sa Sacramento, California. Rudy Mahilom, si Gina Salvag, natamiyaw niya ang pamilya dira sa Cuyao-Yao from Maggie of Cebu. Mayong buntag, sa Cebu. Kumusta ka mo diha? Good morning man kay Ma'am Loing Melos. Ihada ko Maria Rivera Murayama. Good morning sa imo. Engineer Erner Earl Bailon. Happy birthday. Birthday sa mong ni Migo ko ni. Engineer Erner Earl Bailon. Oy, happy birthday. Mga grupo ni namon ni Ma'am Loing. Kami sinayo. Dennis Nuestro kag sa Woodfire Bacolod, no? Sige, kay Ma'am Andrea Amanda Jaime. Good morning, Mandra, sa imo, Ma'am. Kading na ko to. Kay Bibi Tolentino. Good morning, Mandra, sa may tangub. Okay, may aga sa inyo. Kay Miss Liza Joy Elon Amoroso. Good morning. And Inday Blaza. Good morning and keep safe, man. Yes. Sa kamigo ko da Jojo Malayang, Kapitan Jojo Malayang sa Barangay Kabug. Good morning. Good morning. Kay Maui Akol kanyada. Tito Maui. Good morning. Tagito na ko ang tanom ta kay Tito Maui. Pamunga na to kuno. Ha? Nagpamunga na. Ay, ang pink ivy? Oo. Oy, nagapamunga ako. Duwa, ay. Oy, nagpamunga ya. Indian mango. Kibot man ko nga ng bunga ba? Kasi nalaya. Pati pa ko guro ko nalaya. Wag ginabunyagan na ya pero. Okay. Sagod sa bunyag na iya kay ginaatipan ginamayo ni Tito Mumawi in preparation sa imo paggadto diro kun kuhaon mo na. Wow, galing sa pagkuha na wala man siya. Happy birthday man kay Don De Poblador. Halin sa kay Liza Joy Elon Amoroso. Ay, happy birthday, Dondi. Yes. Kami amigo ay kami ni Mario Bacau ko Erad. Carla Carlota City. Kag kay Danny Palacios. So, monitor lang ko ang Palacios kag Omania family.
Si Colcol Salvadores Paragoza, good morning kuno sa teacher sa Jack and Jill School. Good morning sa tarang nga teachers ng Jack and Jill. Ang eskwela da sa Jack and Jill, kabalo sila tanan magkanta sa Jack and Jill went up the hill. Ate basi priority na nga dapat memorize nila. Hindi na mong ilang akuan nga alma mater song, di ko ra. Hindi ko ra mo. Joke lang, Colcol Salvadores. Sige, hagit action boy. Jack and Jill went up the hill to get a pail of water. To fetch To get a pail of water. Mana. Jack fell down and broke his crown. And Jill went tumbling after. La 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 la. Very nursery. Nursery. Damo ka na balaan nga nursery songs? Oo Mga ano ba? It's a small world after Nursery song na siya? Ay, ano gali ako? Hindi na siya nursery song Ano gali? There is just one moon and a golden star. Twinkle, twinkle, muna yung mga nursery song. Kay Samon, bisang nursery school, Samon, ginapaplay na nila. Sabi ko, nursery song siya. Tudla. Ako so nang bala ko na sang twinkle, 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 little star. Twinkle, twinkle, little star. Sabi ko, Little star. Anong yung mayaw, little? Little star. Kagang ano pag-get. Damo ko actually na balance. So, nakita mo. Black sheep. Have you anyone? Hindi lang ko galing kablas ang lyrics. Yes, sir. Hindi ko ka dumdum na. Pero na yung it's a small world, Though, hindi na siya nursery song, Though, basta kanta lang na sa mga kabataan lang, though. For the unity of the world. Unity of the world. Okay, it's a small world after all. Sige. There is just one moon and a golden. Actually, damo na subong mga bago action boy nga mga nursery nga mga kanta, nursery rhyme. Sige. Kinalan magkabalo kasi nursery songs and nursery rhymes. Kinalan nurse ka, hindi. Dapat doktor. Standby na sa aton mga balita national. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sa eksperto nga pagsakas ang COVID-19 cases ang bangod sa Delta variant kag hindi bangod sa vaccine brand. Sa Palace briefing, ginpahayag ni Dr. Edsel Salvana, miyembro sang Technical Advisory Group sang DOH, nagapabilin nga mataas ang efficacy sang tanan nga bakuna batok sa severe COVID-19 kag malikawan nga mapatay bangod sa virus. Suno kay molecular biologist Dr. Nicanor Astriaco, base sa ilang pagtuon sa siyudad ng Davao, nagapakita nga tanan nga efficacy rate sa mga bakuna batok sa severe COVID-19 case ang yara sa 97%. Doon pa ni Astriaco, nga miyembro man sang Octa Research, anuman nga bakuna ang mas maayo sang sa wala bakuna.
Bukas naman si Senator Richard Gordon sa anuman nga investigasyon may kang tanan sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga imbestigahan ang ginalegar false positives COVID-19 test results sa ginpatigayon sa Philippine Red Cross o ko na PRC sa Subic. Ang isyu una ginbuksan ni Deputy Speaker kag Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta matapos ipalayag nga may pila ka hospital personnel ang nagpositibo sa COVID-19 apang sang liwat gin-test pagkaligad sang 3 ka adlaw, negatibo na ang resulta. Nanindugan man ang senador nga wala sang sala sa ila proseso bangod ang tanan nga testing gina-report sa Department of Health kag Research Institute for Tropical Medicine. Wala sang patod nga sabat ang Malacanang kung bala tapuso na sang gobyerno ang transaksyon sa Philippine Red Cross nga una ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa paghangop ni Presidential Spokesman Harry Roque, gusto sa Presidente nga pasabton ang Red Cross rason nga gipangabay sini ang Commission on Audit nga i-audit ang PRC. Para kay Roque, hindi dapat politiko nag-auyot sa Red Cross tungod isa ini ka humanitarian organization. Nag-umpisa ang issue sa Red Cross matapos imbestigahan sa Senate Blue Ribbon Committee nga ginapangunahan ni Gordon na ginaligar mahal nga medical supplies nga ginbakal sa gobyerno sa Pharmaceuticals Corporation. Ginpanugyan infectious disease expert Dr. Edsel Salvana nga kinahanglan i-reformulate ang Pilipinas o konsang Pilipinas ang COVID-19 vaccine kung nagaplano nga magbakuna sang booster doses sa palaabuton. Ang gobyerno magadesisyon pa lang kung mag-implementar sang vaccine booster program pareha sa ibang nga pungsod sa pihak nga nagaumpisa na ang pagpangita sa mga potential suppliers kag nagapangabay na sa Kongreso nga magtigana sang pondo para sa rollout. Patag ni Salvana wala pa man sang problema sa 2 ka doses ng bakuna apang kung mag-booster shot sa ulihi, mas maayo nga bag-o kag reformulated para masiguro nga matap na ang Delta variant. Sa iba pa natin nga balita national, ginpasiguro naman sang Department of Education nga mas ginpayo kag dikalidad na ang self-learning modules para sa masobra 26 milyones nga mga estudyante karon nga school year 2021-2022. Ginpahayag ni sang DepEd nga mas ginpaayo na ang quality assurance process sa modules umpisa pa sa tong Enero. Magluwas pa nga nakigangot sila sa Philippine Normal University para mausisa ang mga materyales. Dugang pa nagnubo na ang kadamuon sa mga na-report nga masala sa modules umpisa sa tong Enero tungod Hulyo ikumpara sa masobra 1 ka katos nga sala nga nakumpirma sa Oktubre tungod Disyembre tuig 2020. Pagpasiguro naman ni Education Secretary Leonor Briones, nakatuon na sila nga mag-adjust sa new normal education kag hindi na masulit pang natabo na kaligad nga school year. Ginumpisa na sa Kamara ang deliberasyon sa ginaduso nga 5.24 trilyones pesos nga budget para sa 2022. Una ginpahayag ni Committee on Appropriations Chairman Representative Eric Yap nga target sa Kamara nga matapos ang deliberasyon sa Setyembre 30 kag maaprubahan sa second kag final reading antes ang month-long break sa Kongreso. Ginpahayag sa Department of Budget Management nga ang ginaduso nga 2022 national budget 11.5% nga mas mataas ikumparar sa 2021 national budget. Ang aton na nagapaguna ng Balita International, Balita sa Sports kaiban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Rona Rihida Trava, good morning dira sa imo. Good morning, Rona. No, kay Tatay Teddy. No? Good morning, Tatay Teddy. Joy Rihida. Drilon. Rihida, oo. Sa kay Joy Drilon, good morning man. Merly Gonzaga. Si M. Saboso, good morning dira sa imo. Ay, good morning, Good Mami morning. Ems. Yes. Kay, ari si Kuano? Sino? Si Dunya, oh. Dunya. Dunya Glacial Yulo Masculino. Ay, kalay. Nagdunya na siya sa... Kalay. Senyora lang, Dora, senyora lang. Senyora lang. Kaya yung Dunya, do kadamo gidya kwarta. Ha? Do kadamo gidya kwarta. So, Kaya medyo... do ka matrona. So, dili lang tayo sa senyora. Senyora Paano lang. ka, ano, gidya ka madam-madam. Dapat lang nga lang, kalino mo sila Nyura Glacial, no? Ka lang nga lang. Dapat yung mga... Seni. Pardo ka millennials. Seni Glazel. si Diba? Seni. Seni Kaya ka Glazel. mag-Nyura, kaya dapat mga, Wala kung ano, eh. mga... Nyura... Kondrada. Oh, wala na mo na. Tito hindi hindi angay sa iyang actually may Glazel Marie pag ina siya, Glazel Marie Jane. Glacial Marie Jane. Glazel Jane Marie. Glacial Pwede, Jane Marie. no? Dapat yan kung mga Nyura Isabel, Oo, alam mo na. Nyura Perlita. Oo. Kalai. Kay Veronica Santillan Manuka na good morning man sa imo. Senyora Rona. Oh, digi. Senyora. Doña Rona na na. Doña Rona. Doña Rona Rihida Trava. Kung madam yung mga Emily na yan. Madam. Madam Emily. Madam Emily. Emily Aboso. Emily na si Mami Ems. Madam Emily. Madam lang siya, Madam Emily Aboso. Madam. Donya, alang-alang sa Donya. Senyora, alang-alang man. Madam Gid, no? Madam Gid, ang alang sa Donya eh. Madam, alang-alang. Donya Emily. Dapat ako Donya Emilia. Ano saya? Senyora Emelita. So, kung Emily, Kung, Madam Emily. Sige, okay. Now we're learning, ha? Yes. We're learning! Muna siya dapat ako. Dira sa Alagad Radio, good morning dira sa inyo, sa Hinubaan, ha? Kay kagawad ba Melchor Baroka Rombines, pero may kuno siling ni Konya, do si kagawad ng kilala mo, ay nano man. Sinambal? Si Toto Eric ni Refe. Ate, nagsunggod siya. Nagsanggol siya. Yan, siya si kagawad ng Melchor na kilala mo. Ano o ay ko nagsunggod nga pinulat ako daw na tulugan ako sumulat siya. Kalai. Si Kevin Henry, good morning mandira, no? So mga tanan nga taga Hinubaan, Pangagalan sa inyo, dira kay Mayor Ernesto Estrao, no? Good morning man tabi kay galing kay Mayor Isko bla. Dagan sila presidente. Oo. Damo nagidadlagan presidente, no? Good morning na kay Mayor Isko Moreno. Sino pag yan si Manny Pacquiao. Si Ping Lacson. Do sila pa lang ang nag-confirm. Sila pa malang, no? Ini tanan puro pa ni oposisyon. True. Ang administrasyon wala pa piho. Wala pa. Ang administration to nga kandidato do wala pa urat piho pa blaw. Basi gano pas action boy. Kasi surprise attack. Surprise attack basi bla may element of surprise bla daw giyera daw war amo na sang kuan mo. Ang element of surprise sa mga pagsalakay-salakay na bla. So damo subong no. Damo nga plano actually presidential subong. Pero tuway pa na da, damo pa na da, may mga Leni Robredo pa. May mga Bongbong Marcos, Sara Duterte. Tanawon tani kay dali na lang pila ng kadlaw. Trillanes, gagawa mo ng ngalan Trillanes galing kay daw kung madlagan kuno si Leni, hindi na saya. Syempre. Oo. Sa pati balo ka sa eleksyon nga daan presidential, ang budget mo da kag mga supporters dapat puwerte. Lang-alang ka da ti usay ka lang da simpo mo. True. Wala nga gusto ko man maglagan presidente. Dapat may supporters ka pero ang sweldo mo na sa ligan mo hindi na. Wala gusto ko man maglagan presidente pero ti do ay may support. Presidente sa parok sa paano ko eh? Ang support na guro sa akon guro sila ni Ma'am Van. Sila ni Miss Jinky. Si One Ball. Mula na sila ti. Hindi kaya ka tapos sa US na. Matipon ta na guro mga 3 ka bilyon lang ti. Lang Lang na yan.
Lagalang na yan. Ang 3 ka bilyon. Yung 3 ka bilyon. Lagalang na yan. Dapat yan di magnumo 10 billion dayang imong Budget? Budget. Imagine mo lang. May isa ka kandidato to sang nagligad nga sobra 10 billion ang nagasto. Wag daw. Muna nga hindi ka nakasiguro basta eleksyon niya. Because ang eleksyon para lang gid na iya sa kapintan nasyonal nga posisyon. Para lang na iya sa mga damo supporters kag damo kwarta. So kung wala kwarta lang alang pa, hindi lang hanay. Pumuyong ka na sa banga. Kag magpabugnaw-bugnaw. Da ka lang kampanya na sa banga kay at least bation. Ikaw yung mismo kabati kasi ang kampanya mo bala. Gaiko na sa mo. Iboto niyo ko. Gaiko na sa. Pero in fairness, ang tubig sa banga bugnaw. Bugnaw. Buhay na ko kita banga ganit sa mga balay-balay action boy duway nagid guro ay. Kung gusto mo magbakal banga, kadto ka na sa Panukoy. Gani man. Banga sa da. may Pottery family. Good morning sa Pottery family dira sa may sa may Panukoy na tanaw. Panukoy naraman da nga tangog nga sako pero may Panukoy ginadaya ang da. Tunga sila gali. Damo na daya matinong kolon. Kaldero. Kala Nadamo na mga kinanglamod na mga pots. Sa imo ba lang tanom. Nga yatag ni Tito mo mawe. Hindi ka bakal sang. Actually, ka plano ko kayo magtanom sang lettuce. Tapos man siya kado, hindi siya need. Sa pots man? Hindi siya need tubig. Actually, hindi siya need tubig. Hindi siya need duta. Water lang siya. The water lily? Do ka something mo na. The water lily ang iyang pagtanom niya. Do ka ang iya lang gagamot gaunay lang sa tubig. May nakita ko nga muna nga pagtanom niya. Sige. So, testingan ta na. Standby na kita sa tundugan nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:47. Kag sa detalye, Balita International, naglabot sa masobra 3 katonelada sang heroin na nakumpiskar sang Indian Anti-Smuggling Intelligence Officials sa Gujarat Port. 2 ka matao ang ilan aresto kay ban pa ang ginaimbestigahan sa droga nga nakumpiskar nga nagabalor sa masobra 2.7 bilyones dolyares. Base sa investigasyon sa mga otoridad nga gikan sa Afghanistan ang sambit nga illegal nga droga. Gindeklarar ang nasambit nga kargamento bilang talc stones. Suno sa Directorate of Revenue Intelligence o DRI, nakabaton sila sa impormasyon sa nga paabot ang kargamento sa Bandar Abbas Port sa Iran nga nag-unod sa illegal nga droga rason nga gilayon sinigin padulungan. Nabaluan gikan sa Iran padulong kontani sa Gujarat Mundra Port sa India ang mga illegal nga droga. Samtang sa boto nga 161 ka nag-yes, anom ang no kay isa ang nag-abstain. Ginaprobahan sa Kamara de Representantes sa final reading ang House Bill 7425 nga nagapatuman sa 12% value-added tax sa digital transaction sa Pilipinas. Sunod sa Congressional Fact Sheet, ang iningahag nagatuyo nga magpatas ang playing field sa tunga sang traditional kag digital businesses, pinagi sa pag-clarify sang pagpatuman sang value-added tax sa digital service providers kag makatipon sang pondo pagikan sa bag-o nga sources agud nga igasto sa pagpaniwa karon sa pungsod nga ma-recover sa impact sang COVID-19. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 49 pesos kag 89 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 98 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 41 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, gin-share sang aktor nga si JC De Vera ang church wedding nila sang iya asawa nga si Rica Cruz. Atong Marso, ginabulgar sa aktor nga mayara sila sa civil wedding antes ginbunag ang ila bata nga si Lana Astina sa 2018. Nakaligad nga tuig kung tanang ila church wedding apang wala ini dayon bungod sa COVID-19 pandemic. Sa balita sa sports, mangin kaupod sa Philippine Ascal sa Group A sang AFF Suzuki Cup 2020. Ang upod rin ang Ascals. Sa virtual draw ceremony, makaupod sa national football team sa ang pungsod sang Thailand, Myanmar kag Singapore. Madugaan pang grupo sa sinuman nga magdaog sa qualification match sa tunga sang Brunei kag Timor-Leste. Nalikawan sang Ascals nga makaupod ang karon nga kampiyon nga Vietnam kag runner-up nga Malaysia
ngayara sa Group B. Kaupod sa Group B ang mga pungsod Indonesia, Cambodia, kag Laos. Madumdumaan na kasulod sa semifinals ang Askal sa 2018 AFF Suzuki Cup. Sa makarecord sila sa 3 kadaog kag 1 ka-draw batok sa Indonesia kag Thailand. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ating mga aksyon. Naka-energy ka man ba? Yes, good morning and happy Wednesday. Good morning. Ano kasi ubras ang action na tubo? Pailaw ko pala. Mabugto na bigaro ng ang string. Wala ka action boy, gintuduhan ko ng energy. Kay kagapon, wala ta ka-energy. Yes, tingmon daw. Tito kaluya, daan. Basta hindi ko ka-energy. Daw na-miss gini Miss Van ang imong energy kahapon. Gani man. So, energy! Uy, ba? Energy! Huwag na dapat. Ang mata, ganong mata. Hindi na ka pa si-screenshot naman ni Dennis. Balo ka naman na kay Dennis, Richard Iboroma. Nga, gina-screenshot na kag-send sa GC. Kag pakadlawan yan na. Ay, na. Kalahin siya batasan, no? Muna si Dennis gali. Ang muna siya. Kung Galicia. Sige. Dili kita na sa atong balita special action boy. Ining mga paano bala so nagka-problema dara sang wrinkles and dark circles. Actually natural man siya mo kay tao ta. Pero para mapaganhagan talang action boy. Kaya kisa hindi tagin man malikawan niya, especially kung naga-edad na ta. Okay? So ga-start na siya mag 30s ka. Ay na. Pero si Barbie do 22 pa lang to yan do. Kala. Inilabtan mo pa palang mga nag... Ano yun na? Ginabay, oras pa si Barbie. Oh, beautiful. So, ang una action boy, dapat everyday tagali gagamit sang sunscreen. Sunscreen. Kaya hindi ta malikawan, di ba gidmanta, galakata sa under the sun, bala action boy. So, iban ka dala payong. Unless nga may abilidad kaya nga above the sun kang lakat. Unless may mo ka ng abilidad. Pinasahi. Nga ginatapakan mo yung sun. Pero may initan ka mo Japon. Sarang sana. Sa gabi kayo parang di na. Ano na? Sun sa gabi. Sige, good action boy. Kaya gina-recommend gid sa mga action boy, sa mga beauty expert tabel action boy. Nga dapat magamit sang SPF 50 nga sunscreen para ma-protection na naton skin. Hindi na yan sa pag-inarte. Kaya balo ka sa mga panahon action boy, do kinanglan tanan sang protection sa nanisari. Subukan daan ng sidlak sa adlaw, hindi na pala sa una mo. Sakit na. Sa una, alas 9, do ka namin. Pa yun sa panit. Do ka init ka pa na. Feel mo ganyan makuha mo ang vitamin D. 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 So, amo na. Next action boy. So, sugod-sugong baka ka na sunscreen. Sabi ko vitamin S na sa mo kay sun. Vitamin D gali na da. Basi done na sa unang sun. Sige, kita. So, amo na action boy. Karon magpuli ka, hapit ka to sa balaklan sang ano ha, para makabaka ka sunscreen. Protection egg especially nga nagpa-remove kada sang imo nga mga excess nga mga fats sa face. Kanta-kanta si Barbie. Kaya next action boy, maghilamos ka gidya. Aga kagabi. Aga kagabi. So hindi kayo aga ka lang or gabi lang. Aga kagabi udto pagani. Aga pang hilamos ka pag wow, ibang level ng gidya sa action boy. So man action boy, kamera iba na action boy nga Saga lang. Wala na lang sila hilamos kung gabi. Kaya ginahimo nila, toner na lang. Kaya hindi na siya enough para makakas na aton yung mga dirt. Naman na siya. Kaya iba na action boy, gasalig na lang sang ila bilang makeup remover, wala nang gapang hilamos. Laing gidya bilang feeling nga may lamusan gidyang guyamo na. Kapag pa namin, pag ikaw ang mga hilamos mo ang tubig sang basiwa. Ay, lalain na yan. Dapat, basta clear lang. Basta clear lang. Pero kung mag-do iced tea, ganyang color. Basta makapalain pa. Basta makapalain pa. Better na lang, di ka lang manghilamos. So dapat sa basiwa, dapat ang tubig, nila, tilog dapat. Kaya basta makapadamage sa imo face. Siyempre, especially kung tawag sa diamond peel na balay mo face, diba buslot-buslot na, masudlan, bisang iced tea, karon sa basiwa. Tingko, mahabok, ma-irritate mo skin. So, better na lang siguro nga. Tika, gasto, baka kapay sang galon. Tag 25 para nga daan. Ang isa ka galon. Mineral water. Mineral, So, kabay pa nga ma-improve na ng aton niya iced tea. Mahimo na siya. Ngayon siya, crystal clear. Yes. So, next action boy,
kinangala mo man sa glycolic acid. Glycolic. Makuha na siya Aksyon Boy sa sugar cane. Sa sugar cane. So, pwede ko fresh na. So, sugar cane extract. Sugar cane extract. Dra mo siya makuha Aksyon Boy. Pero I think available ni siya sa sa mga aton pharmacy. Hindi ka guro mo sila nga ang tubo do pugaon mo ko mo hindi na yan. Guro ko na guro desugared extract niya bala. Naman na siya. Extract. So isa na sa makabuli. In fairness yung sugarcane hari lang di sa aton niya. Pero hindi kayo hindi kayo magpuga sa sa sugarcane niya i-eksperimentuhan mo kay mo sa imo face hilamos bala Aksyon Boy. Kay basi bala subayon ang yung mga face. Kaya katamis daan sang tubo. Okay? Mara pa. Dali lang may kwaon ako. May kwaon ka? Ano yung mukha? Ate, sige lang. Ako na lang machika-chika di sa aton mga ka-aksyon. Go. So, next, i-hydrate ang aton niya skin mga ka-aksyon. Kaya, kinanglan, tagin niya natural hydration man, of course. Kay, bilo ko mga ka-aksyon, especially kung mag-peel off ang aton niya skin, need tagin niya i-hydrate kay kabudlay. Ma-expose sa sun. Kabudlay ko muna sa Aksyon Boy. Ma-expose sa sun. Doon ka-discuss ko diya nga kabudlay gali kung wala ka kay do dermatologist ko diya. Si Dr. Belly Beko. Belly Beko man. Doktora, ano ko gano'n? Vicky Bello. Nag-belly Beko. Ako gano'n si Doktora Belly na lang. So, mo lang Aksyon Boy Actually, damo pa ways, ma-research lang sila. Ma-visit sila dermatologist. Amo lang siya. Speaking of kuan bala ng sugarcane extract. Yung sa kuan naman kung galingin pero may ulo mo, palang luya ka, daw ginakapoy ka, daw ka unusual sa imo heartbeat, base anemic ka or may anemia ka, but silingon, ginakulang ikaw sang healthy red blood cells nga nagasupply sa oxygen sa aton lawas. Kag kung anemic ka, tama kalimitado sa imong hulag, galingin ulo, kag irritable ka pa. Para matapnan kinanglan mo ang Meganox Nutritional Supplement. Ang Meganox mayara sang iron kag vitamins A, C, B1 to B6, kag may superior antioxidant nga sara makabuli kag mabalik ang imo kapagsik. Ang So, okay na nadang imo da? Oo. So, stay. May lang na mention kong sugar. Sugar cane. Nadumduman ko dayon ang Meganox. Perfect. Sige Okay, sige Good morning dira sa kay amigo ko Ray Ruiz Candoni. Good morning. Kay Rochelle Fulgencio Susana, kag kay Ters Vergara Sancho. Good morning man. Nathan Borromeo, kay John Acosta, Allen Louie Himotea, good morning man. Kag kay Rochelle Evangelista. Okay? Kung magwa ka mo karon actually, kunupan mo na ang bata. Ikaw kunupan da. Anong kunupan? Butangan ba, tabunan ba sa live. Kunupan. Takdungan, kaya ka mo na. Kita sang kunop, ang kunop na yun ang sansimpo bla sa una sang mga biblical na bla, mga tao sa una. Amo nang ginaakan kunop. Mga sang kunop. Ang bata, kung nga kunupan mo ang bata. Good morning, nanda sa wood fire. Sige. Tambay na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. 94 days before Christmas, 101 days before 2022. Ang inyong ringan news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon